perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang maayo nga pamatasan, ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan, nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga indi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo. Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 sa hapon. Hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, sa mga nakatunin na, sa aton sining nagasigabong nga frequency ang 630 kHz, 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa karadyo. Sa malabutan sa aton si paguragwag, hello and good afternoon. No, sa mga naga-enjoy dila karon sa aton sining nga 630 kHz, 6:30 no sa hindi malabutan sa gihapon. Welcome, gina-enjoy kita pinaagi sa aton sining live audio streaming, pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. By the way, sa mga nag-enjoy naman dila karon sa aton siniiya nga Bombo mobile app sa ila sinitag sa ka-cellphone, hello and good afternoon. No, sa mga iyana na dira sa aton siniiya nga Bombo mobile app nagapamati, mayong hapon lang gidira sa inyo mga kabombo no sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki, sa mga kabombo naton nga nag-enjoy sang aton siniiya nga
Bombo mobile app crystal clear nga live audio streaming sa ila sinitag sa ka-cellphone. So kinanglan sa mga wala pa dira naka-download sa Bombo mobile app sa ila sinitag sa ka-cellphone, download din na ninyo sang Bombo mobile app agod nga mabatian ninyo kami wherever you go. Bit ang cellphone, crystal clear nga live audio streaming. And of course mga kabombo, ara naman kamo dira sa aton sa Facebook Live, no? Nagalantaw naman kamo dira sa aton siniya nga Facebook Live mga kabombo, no? So sa mga naga-mensahe diri karon sa aton siniya Facebook Live, hello and good afternoon. Sa mga wala pa dira nakamutik nga may Facebook na kita, no? May Facebook Live na kita. Try it, come on. No? Agod nga malantaw ninyo ang inyo sing paborito nga mga bahanon o paborito nga bahanon, paborito nga mga programa diri, like for example sa kapon lamang program. Kamabatian man ninyo ang inyo sing mga paborito nga bahanon na produkto sang Bombo Music Festival. Kadamo gid sa mga naga-request, no, pati sa Sunday program nato, no, sa programa ni Bombo Daniel Lecciones sa udto kag sa gabi. May mga naga-request manggali nga mga produkto sa Bombo Music Festival. So, amo na, pwede ka mo dira ka lantaw, kapamati, pinagi sa aton siniiyang Facebook Live, no, dira, lantaw ka mo dira. And of course, sa pinaka-latest naton mga kabombo, syempre, arang aton siniiyang YouTube channel, no? Try to check, subong bala, try to check. Kung may mga na-miss ka mo nga mga programa, just like man diri sa Facebook Live, may na-miss ka mga programa, you can check it out, no, sa aton sining YouTube channel. Ang aton sining YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. No, ara man kami dira, makita ninyo kami dira kaga ma-enjoy, no, sa inyo si paglantaw sa aton si YouTube channel. And don't forget ha, kung ara na kamo dira, don't forget to share, to like, of course, to subscribe at the same time, and hit the button or the bell below for the notifications kung may bago kita nga mga videos mga kabombo, no. Di okay na kamo dira, no, sa mga nagalantaw na dira sa aton siniya YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, and of course ang aton siniya nga Facebook Live. Hello and good afternoon, no. Sa liwatin ng inyo alagad si Bombo Jazz de Jesus Madrigal, si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sa Lunes, petsa 15, petsa 15 sa bulan sang Nobyembre tuig 2021. Bisan ano kita dira kasako labi na gid nagainit ang kalibutan sang politika. Bisan ano kita ka gina-constrict ang aton si kalibutan bangod sang pandemic. Apisa sa mga pagtilaw naton sa kabuhi mga kabombo. Sa aton sining mga responsibilidad every day, no? Kinahanglan may ara kita panahon nga maka-unwind, okay? We should unwind mga kabombo. Kay nga agod hindi mag-aso ang aton siniiya nga lawas, ang aton si panghuna-huna especially, no? Kinahanglan hindi kita matapikan sang balatian bangod sang stress every day, no? Bangod sang mental stress nga amo na subong ang ginatutukan sa mga mangin alamon, no? Sa mga alamon nga mga tao, mga researchers naton, how to combat stress every day, especially during and in the midst of the pandemic. So kinahanglan we should know how to handle our selves and our situations, no. Adlaw-adlaw nga tanang kinahanglan may ara gid nga makatulog kita sa maayo, no, ample time to sleep, especially sa gabi. Kag of course, no, aton siniiya nga pag-ulo-unwind sa sulod sang sa kada adlaw, no. Hindi pwede nga duro-diretso ang aton siniiya nga mga halimuon, no, sa sulod sa isa ka adlaw, sa sulod sa isa ka semana, hasta na lang nga mangin everyday habit naton. Kinahanglan maka-unwind kita. Kung nagatrabaho kada, very good. Kay nga ang nagatrabaho nga tawo sa tunga sang pandemic hindi gidya magutman, no. Damo nagakagutman sa aton bangod sang malain nga epekto sang pandemic mo, pero sa tawo nga nagahimakas, sa tawo nga sige-sige lang gid ang siniiya nga pag mangin mapisan, no, kaangay abi sa mangin mapisan mo dira sa paghimo sa mga entry sa aton si promo. Uy, pila ka adlaw baya base ikaw ang mangin
milyonaryo, mga kabombo. So, sige-sige ang aton sini nga pag mangin mapisa na importante dra nga amo na ang aton sini iya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan, no, kinahanglan mangin mapisan kita agod nga hindi kita magutman, no, sa sining pandemic, hindi lamang diri sa aton sa Pilipinas kundi sa bugos nga kalibutan. Okay? So, hindi lamang amo na nga adlaw-adlaw nga tanan okay gina, no? Salute sa mga nagahimakas. Salute sa mga nagahimo sang tanan agud nga ng mga mapisan agud nga hindi magutman, especially ay sini nga pamilya. Saludar kita tanan sa inyo. Pero always remember nga kinahanglan may pahuway man. Okay? Remember, no? All works, no play, makes Jack a dull boy, no? Kung puro silang obra kag hindi kita maka-ulo-unwind sa kada adlaw nga tanan nga paghimakas naton, no, hindi man nami base bala mabalik na sa aton nga ikaing lawas kag dira kita mamusdok. So kinahanglan maka-ulo-unwind kita. Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang amo ni siya ang perfect time nga maka-ulo-unwind kita diri sa atong palatuntunan with beautiful songs, no, to listen and of course to refresh sa mga kahapon lamang today in history, mga matutod nga parte sang maragta sa aton si Pungsod Pilipinas kag bugos na kalibutan, at the same time, no, ang pinaka main menu ang pag basa naton sa inyo siniya nga mga kasaysayan, no? So kadamo gid kita nga sa sulod sa malapit isa ka oras, damo kita nga ma-offer sa inyo mga kabombo agud nga maka-ulo unwind kita. Just quick, no? Quick rest at the same time, no? Diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. So welcome diri sa atong palatuntunan mga kabombo, and without much ado, ari anay aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagplamati sa aton si Masuki. Ang mga nag-request sang ambahanon babalik-balikan produkto sang Bombo Music Festival 2020 gin-compose ni Nino de la Paz Mas sang Las Piñas City, gin-interpret ni Joel Sampot. Ang ambahanon nga babalik-balikan, mga kabombo, it's all about love, imagination, kag determination, no? Paghigugma, imahinasyon, kag determinasyon. Love at first glance, imagining yourself in a romantic situation. I'm sure maka-relate ka mo dira, no? Sa mga in love, especially sa aton siniya nga mga nagabaga-bagang ila sini nga pagbatsyag sang gugma. Ina ba lang nagwapuhan ka or nagwapahan ka sa iya? Sa mga singles na niya, hindi pwede sa mga doubles na or mga may asawa na. No, pwede. It's not for us. Sa mga singles, no? Especially sa mga nagasugod pa lang, a part of growing up, no? May mga crushes, etc. Inang nagwapuhan ka or nagwapahan ka, kag-crush mo gid siya, kag out of the blue, na updanay ka mo, kag i-grab mo ang ini nga sitwasyon, agud pangalayagan mo siya until you pursue him or her, kag padakuon mo or pabuhion mo, patubuon mo ang paghigugma nga nagatubo sa imo sininga tagipusoon, no? Ang ining ambahanon balik-balikan angot man sa exciting relationship, no? Inang paghigugma bala nga hindi mo maangkon. Ang paghigugma nga tubtub na lamang sa paglantaw, kay daw ka hindi gid pwede, no? Kag daw ka imposible gid. Hanggang tingin, dumduman ko naman ang hambal sa iloy ko, love to talk, love to look, afraid to talk. Hasta ka lang dala sa look. Ang importante, yara ang balatsagon sa paghigugma, no? Kag agud mapamatud-an ang ini nga luyag kag paghigugma, liwat kag liwat mo ini nga ginabalik-balikan. Kung pangaluyag ka, isa ka kalalaki. Kung pangaluyag ka, syempre balik-balikan mo gid hasta nga ang imo siniiya nga girl maghambal yes or oo, you know? So, babalik-balikan kita. Di sinasadyang mga mata ay nagtagpo,
At bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti. At ang dibdib ko ay di na mapakali, mga kabombo. No? Amo ni ang lyrics. Nagising, nagising ang matagal na himbing. Nagising, nagising ang aking damdamin. Kaya't ako'y aasa na rin. Here we go! Chorus. Mabalik, balikan kita. Hindi pa iyon ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't babalik, balikan kita. Go girl, go boy. Here it is, mga kabombo, without much ado, ang bahanon babalik, balikan. Sa nasiling ko naging compose ni Nino de la Pazma sang Las Piñas City, kag gin-interpret ni Joel Sampot during the grand performance night sang Bombo Music Festival 2020. Yari, ato lang tawon sa Facebook Live. Babalik-balikan, ito ay isang awit tungkol sa pag-ibig. Pag-ibig sa unang sulyap, pag-ibig sa panaginip na nais nating makamit. Pag-ibig sa unang ngiti. Ang kantang ito ay para sa lahat ng magkakaibigan. Yan. Babalik-balikan, sana inyong maibigan. Sadyang mga mata ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti at ang dibdib ko ay di na napakali. Nagising, nagising ang matagal na himbing. Nagising, nagising ang aking damdamin. Kaya't ako'y aasa na rin. Babalik, balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya babalik, balikan kita. Kung alam mo lang, ikaw ang siyang naging dahilan na ang umibig ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandiyan na naman. Pagkat pangarap ko'y muli kang mamasdan. Di ko man maamin ng aking damdamin, ay alam ko naman na alam mo na rin. Kaya ako'y aasa pa rin. Babalik, balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't babalik, balikan kita. Babalik, balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't babalik, balikan, babalik, balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Hanggat hindi ko pa na itatanong ang pangalan mo,
Wow, mga kabombo, katahom, no? Babalik-balikan, no? Gayuhom gin si Ma'am Juvie Sard sa Modente, dila sa New Zealand. Siling niya, ang kanta ni Miss Jazz, Bravo and Lovely. Babalik-balikan kita. Here we go! Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't babalik-balikan kita. Babalik-balikan kita. Without much ado, mga kabombo, ariho ang aton siniiyang tapos ng aton sininga pambukas na bahanon, produkto, ginapabugal tagit, produkto sa Bombo Music Festival 2020, mga kabombo. Without much ado, ari na ang aton sininga winner, no? Iga-award naton ang isa sa aton sining mga daily winners today, November 15, 2021, and it's a Monday. Ara sa aton sininga Studio B, si Bombo Carla Defensor, mga kabombo. Upod sa aton sininga winner, Bombo Carla, are you ready? Come in. Bombo Jazz? Yes, Bombo Carla, go ahead. Yes, Bombo Jazz, no? Sorry naman kita, mag-award naman kita, Bombo Jazz, sa aton sini isa sa mga daily winners sa subong nga hapon, Bombo Jazz, no? So, ang upod ko diri subong, si Mama Marilu Blateria, no? Bombo Jazz, so nagdaog ini siya subong adlaw, no? So, magabaton ini siya sa iya sini nga 500 pesos, kagaya iya sini nga 650 pesos worth of gift pack, Bombo Jazz. So, ma'am, mayong hapon, taga din ganit, ma'am? Ngayong hapon, Talisay. Di sa Talisay, ma'am? Burgos Extension, Zone 4. Oh, Bombo Carla, ano ka da, ha? Simple lang. Simple lang. Dadaratingin ka, ma'am, Talisay. Yes, Bombo Jazz? She's lovely. No, ang aton sininga winner. Yes. Oh, yes, mo gani Bombo Jazz, no? So, taga Barangay Zone 4 sa nga sidad sang Talisay. Okay, so Bombo Jazz, no? So, ma'am, nagaano ikaw sa nga nalawagan ng imo sini nga pangalan? Gapamati sang Bombo Radio. No, so, nagatigang? Nagapaway-huway na kay tapos na kami baligya, kay karinderya. Okay. So, mayugin, no? Kay pahuway-huway na ini si Mama Marilu, no? Bombo Jazz, sa nga nabatian niya ang iya sini nga pangalan, nga nagdaog ini siya diri sa ato sini nga paraffol, Bombo Jazz, no? 1 to panalo part 20, Bombo Jazz. So, Bombo Jazz, hindi ko na pagpadugayon pa. Igahatag ko na ang 500 pesos, kaya iya sini nga 650 pesos worth of gift pack. Go ahead. So, ma'am, una nga hatag. 100. Ika-2. 200. Ika-3. 300. Ika-4. 400. Ika-5. 500. Okay, sara na sa mga kamot ni Ma'am Marilu ang 500 pesos. Kag ari na, ma'am, ang imo siniya 650 pesos nga worth of gift pack. So, ano ang mahambal mo, ma'am, kag diin mo paggagamitan ng 500 pesos? Madaming nga salamat sa Bombo Radio ko sa ilang sponsor. Ibakal ko ni ulit POP para sa grand draw entry. Okay, so kaga magluto na ini karon si ma'am, no? Sang iya sini nga sudaan, Bombo Jazz, kiti may biyon ka pa na magluto biyon, ma'am? Oo, hindi na baligyan ang karinderya. Dumaya na maka-discount na ni si Ma'am Marilu, Bombo Jazz, no? So, ma'am, amulan ning karinderya ang inyo sini nga palangitanan sa subong. Oo. Matugay naman ini, ma'am? Dugay na. So, mga pila na katuig, ma'am? Mga sobra na 10 years. Pila ka bilog atong kabataan, ma'am? 2. 2 ka bilog, so ini-graduate na inis lamang. Ano ila? Una, 2. May hapuna. Shout out ko da sa kay Nika, kay Kiki. Wow, shout out. Kaapo, Bombo Jazz, no? Shout out. Shout out. Ni Lola. Yes, shout out. Gidara sa duwa ka mga chikiting. Pilang katuig gining duwa ni ma'am? 10 years old, kag 8. Ba, timaga, dagay spila, so module ini sila. So okay lang. Oo, module lang kami. Okay lang man, naka-adjust man na aton sila nga mga apo. Oo, naka-adjust na kami. Hindi ko laman ka muna budlayan. Why? Okay, so mga smart nga gini mo sila nga mga apo, no? So muna, rason na pag ibang adjust, no? Kung willing ang mga kabataan, gidya nga magtuon, so dapat magtuon gini ni sila bang adjust, no? Para at least nga mabuligan man nila ila sila nga ginikanan, kag hindi man mabudlayan ang ila sila nga ginikanan, Bombo Jazz. So ma'am, pasalamat, diba? Madaming nga salamat sa Bombo Radio, sa ilang sponsor, sa ilang mga kapremyo. So ma'am, mabasi ko may mga tupad balay ka pa dira?
Sa tanan ko nga neighbor, pwede man kamo ka-intra para kamo magdaog. So ma'am, basta radyo. Bumbong. Number 1. Number 1. Ganamigay kay Ma'am Marilu. So ma'am, thank you so much sa pasakop sa amon sininga promo. So Bombo Jazz, nagikan diri sa Studio B. Ini si Bumbo Carla May Defensa para sa pabasang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Okay, congratulations sa aton siniiyang nga winner for today, November 15. Sa aton nagapadayon nga 1, 2, panalo promo, part 20 na kita mga kabombo. Ika-20 katuig na ini sa sininga promo ang balde-baldeng papremyo na. May cash siyahan pa. Kung gusto ninyo nga magmangin milyonaryo, malawagan ang inyong sininga ngalan being the next millionaire sang Bombo Radio Philippines Millionaires Club this coming December 25. Sa adlaw sang Pasko, lawago na inyo siningangalan nga amo ang magabaton sa 1 ka milyon ka pesos. Kung gusto nyo na, subong pa lamang padala na kamo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Sa liwat, congratulations sa aton sininga winner. By the way, sa kay Nanay Cel Ornopia Delphine dila sa may Khartoum, Sudan. Si Miss Just Happy Monday. Pwede ko katamyaw sa nanay ko dira nga gwapa gid, si Nanay Lita, no? Sa Kalumangan, Bago City. Nanay Lita, good afternoon. Ini naman si Janice. Nanay Lita, good afternoon lang dira. O ginag-greet ka sa imo sini nga pinalangga nga bata nga si Nanay Cel, no? Si Gina Bravo, sili nga good afternoon, Miss Jazz, from Vista Alegre, Bacolod City. Apalihog ko greet sa kay Rebecca Rondain, kag Patrick Manuel Subuman Joanne Beldia, birthday nila nga 3. Wow! Triplets ba? Triple birthday celebration today. Hello lang gali kay Barbara Torrefiel, kag mga Rondain family sa Isabela, Miss Jazz. Have a nice day. Keep safe always and God bless. Thank you so much, Gina Bravo. So, happy birthday sa 3 naton ka mga birthday celebrants dira sa may Vista Alegre, Bacolod City. No, sa kay Rebecca Rondain, happy birthday. Patrick Manuel Joan Beldia, happy birthday sa inyo nga 3. Okay? Ate, sige. By the way, si Anjanet Castillon Villasis. Yeah, Miss Jazz, good morning. Kindly greet us belated 10th year wedding anniversary. Kay kahapon patani, ugaling wala ka man kon Sunday. Thanks, Miss Just. Hope nga babasa mo. More power sa imo program ko sa bilog nga staff sang Bombo Radio. Ati sige, happy 10th wedding anniversary to the beautiful couple, no? Ang Villasis couple, especially halin sa wife nga si Anjanet Castillon Villasis. What's the name of your husband? What's the name of your lovey-dovey? No, Anjanet, ate sige, happy wedding anniversary, no? Nami kon mag-celebrar na sa wedding anniversary, no? 10th year, at least, no? Pagkatapos ng 10th year, mga 11 na kamo, you will pass the so-called 10th year marriage each, no? Ang kakatul sang pag-asawahay, nga kung kaisa, kung hindi ka mo, you don't know how to handle it, sa masami, amo ni ang ginatunaan sang pagbulagay sa mag-asawa, no? Dra ginada kuno kon ara kamo within sa 10 years ninyo nga pag updanay bilang mag-asawa. But let us always remember it's a forever commitment, no? Walang bayaan, wala sang bayanay, no? Wala dapat kung ano man ang mga problema, sige lang kung kaisa nagabilok si nganay, basta hindi lang tama kasakit, hindi man manami, no? Abisan ano nga problema kinanglan sulbaron ged for our God, the maker and the author of marriage. Naghambal gidra, what God has joined together, let no man put asunder. So kinanglan kita mismo, ikaw nga asawa dira, ikaw nga bana, kinanglan himuon nyo gid ang tanan para masalbar ang marriage. At kung may mga kabataan ti mabudlay, no? Sila niyang una-una nga biktima mo, maapektuhan kon magbinulagay ang mag-asawa. So kinanglan be strong, no? Put God at the center of our marriages. Agud nga bisan ano pa dang uyog, bisan ano pa da nga
unos bisan ano pada nga mga pagtilaw sa gihapon niya kusog kita no, may ara kita sang kusog kag mabakod kita iya bangod sa aton sini pinaka foundation who is the author of marriage, our God. Okay? Sige. Si Mary Grace Pahilanga Ramos, siling niya, hello Miss Jazz. Paborito kagidya sang akon nga mother-in-law. Paborito man ang Bombo Radyo sa akon mother-in-law. Ang akon mother-in-law Miss Jazz nga yara karon sa Gimaras. Avid listener gid sang Bombo Radyo Bacolod. Bisan may ginaobra na siya Miss Jazz, mamati ginasaya sa imo nga programa, no? Sa liwat Miss Jazz, pa shout out lang kay Mama Gina dira sa Gimaras, no? God bless sa imo program. Mama Gina, hello dira sa may Gimaras. Good afternoon, no? Bisan ano kasako, bumbog yapon ang ginapamatian, bisan ano kasako, basta gaandar lang ang radyo kang nagalantaw sa aton sini nga Facebook Live at the same time sa aton sini iyang Bombo mobile app sa cellphone or pwede man sa aton sa YouTube channel. Bisan ano kasako, sige lang ara gina yung Bombo, no? Part of our system already. Without it, as if bala you feel like you are in a limbo. Amo na sa Miss Jazz for 20 years, for 30 years ko, di man 31 ako next year, no? Okay, sa wala ka man kapamati, basta importante sa sulod sa imo balay, ara lang da nagaano, bangod kay ti, may mga ulubrahon ka, engross ka sa imo siniya nga mga household chores, no? Bisan Sunday, no? Kinahanglan may ara lang nga andar nga bombo. Nakakun wala, you feel like you are in a limbo. Amo na si Miss Jazz. Arap lang do am I lost kung wala sang may nagaandar nga bombo radyo, no? Especially kon Sunday. Sige, mga kabombo, Arlene Guarde Mesaya. Good afternoon, Miss Jazz. Even though we're on duty, I'm listening to your program. Thank you, no? Arlene Guarde Mesaya sa Barangay Robles, La Castellana. Si Richelle Labrador Huey, of course, Rich. Hello, enjoy watching from Kuwait. Sige, Tutong Francisco. Amayng hapon, Miss Just watching diri sa may Barangay Dao. Barangay Dao, Mabalacat City, Pampanga. Ngala ko madawala ko bati diri sang Dao. Barangay Dao, Mabalacat City sa probinsya sa Pampanga. Si Tutong Francisco. Nga akong si ihado arao dira sa may airport sa Division, Bacolod City. Ihado ko sa Bunyag. Nagdako lang si Tuto Christian Roscom, paudo ang gift ni Ninay, do ginapulo palipatan lang, to nanay naglayuay na. Tuto Christian, soltero ka na gid, no? Mas taas ka pa kay Ninay. Do sa san ulang nga gamay pa ikaw, no? Damo utang si Ninay. Sige lang I'm praying for you. Stay safe and healthy ka mo dira ni Mama mo Arlene Roscom, upon si imo Papa Chris ka mautod, no? Si Mama mo Arlene Roscom, ara gina permisa balay upon sa kay Nanay Mildred, nga ginapagwapahan, no? Grabe ang grabe ang manicure pedicure ni Donya Mildred. Thank you so much sa imo, no? Arlene Roscom, no? Si Ange Bars siling niya. Hi, good day, Ma'am Jazz. Pag-greet ko tani si Jenny Ann Banate sa Estancia Iloilo. Always gid na siya gaabang kada kapamati sa mga program. Warm regards to Inday Jenny Ann. Hello, Inday Jenny Ann Banate. Good afternoon, gid sa imo. Good girl, God bless you. Si Aj Samayatin Gugulintang. Good PM watching from Qatar. Hello sa aton sining nga mga kauturan dira sa may mga overseas Filipino workers, mga OFWs dira sa may Qatar. Hello, especially sa imo Aj or AJ Samayatin Gugulintang. More of your greetings, no? Ato na panumbalikan ko may ara kita sa panahon. Sa liwat ini ang inyo lagad si Miss Jazz, mga kabombo. By the way, no, magabuya ako na sa pila ka mga panumdo, magabalik kita. Aton si palatuntunan kahapon lamang pagkatapos kilamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Mas
Sami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 43 minutos na nagalipas. Sa takna ng alas 2 mga kabombo, balik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kag, by the way, good afternoon lang dira sa kay Sir Scorpion Red. Nailed it, Bombo Jazz. Thank you so much, Sir Scorpion Red. Naghalantaw gid siya subong, no? Good afternoon lang dira sa imo. Of course, sa kay Edgar Toy Kaaminyo. Good afternoon with Miss Jazz watching live sa Calaugaw, Kaliling, Kawayan. Shout out lang dira sa kay Nanay Miss Fa kag Maricel gabantay sang baboy samtang nagapamati sa Bombo Radio Station. Thank you so much no sa kay Edgar Toy Kaaminyo. By the way, antes kita magbasa sa inyong sininga kasaysayan, ang aton sininga letter sender sa sininga hapon mga kabombo, nagapakilala gid lamang sa kay Sabrina, si Sab, no? Si Sabrina is 27 years old sang Banwa sang Tuboso, Negros Occidental. Antes pa man, no, sa kay Sab, ari aneng aton siniiya nga isa ka pinanid sa maragtas sa aton siniiya nga kalibutan, no? Sa aton sini nga world history mga kabombo, no? Kadto kita sa aton sini iyang world history. By the way, sino sa aton ang nakabati na sang tinaga nga Holocaust? Of course, kabati na kita sang tinaga nga Holocaust, no? I'm sure halos tanan sa aton ang nakabati na sang tinaga nga Holocaust. Pero ano gid bala ining Holocaust nga ni nga nanging kabahin sa mga tabo sadto sa nag-ibwal ang World War II, no? Ilabi na gid didto sa kontinente sang Europa. Kung manghambal kita Holocaust mga kabombo, ti amo na siya mambal kita Holocaust. Ti pro kun ano gid bala, ano gid ang buot silingon sang tinaga nga ni nga Holocaust, no? Well, sa kaangay nga petsa subong nga adlaw sa aton si World History, that was November 15 of 1943. No? Mga 78, kung isipon ta pabalik mga 78 katuig na nakaligad. Sang ang Nazi paramilitary organization leader sang pungsod Germany na si Heinrich Himmler, no? Si Heinrich Himmler sang Nazi paramilitary organization nga amo ni siya ang pinuno gid, no? Dito sa pungsod Germany, nagmando nga ang mga gypsies. Kung maghambal kita, gypsy, amo ini sila mga gypsies, no? Amo ini sila mga nomadic ethnic group nga wala bala sang puluyan, no?
lagaw lang ni sila galagaw, mga wanderers bala nga ti wala sila sang kagalingon nga puloy-an ti amo ni mga gypsies, no? So ini mga gypsies nga ni nga ginatuwag man mga Romani o kon Roma sa muto nga adlaw, no, 78 years ago, ginhambal kag ginmando ni Heinrich Himmler, no, mga kabombo nga tawgon man ini sila bilang mga kaangay man sa mga Hudeo, sa mga Jews, no? Pagkakabigon man sila kaangay sa mga Jews that time o kung mga Jewish people gikan sa pungsod Israel, no? Nga ginapang butang sa mga concentration camp, ginapang priso, ginahimo slaves, hasta na lang nga ginapamatay ini sila mga kabombo. Amo na ang ginatawag nga Holocaust sa amo to nga panahon, no? Kalakip sa nangin mando ni Himmler nga ni sa Germany nga ipamutang man ini sila, no? Ipamutang ang mga gypsies, mga nomads, no, sa bahin sang ila sini nga mga concentration camps. Ang ini nga mahitabo mga kabombo, langi kabahin sadto sang Holocaust, no? Amo ni linibo-libo ya ka mga tawo ya ginabutang sa concentration camps hasta nga ginapamatay sila mga kabombo, no? Kung maghambal kita Holocaust nga mahimo man matawag the Shoah, amo ini ang genocide o kung pag-destroy, pagpamatay, pag-destruct sang mga European Jews o kung mga Hudeo sadtong ikaduhang inaway pangkalibutanon. Mga kabombo, no? Ang Holocaust natabo ini sa tong mga tuig humalin sang tuig 1941, tubtob 1945. At least kung magambal kita Holocaust, maka-intindi na kita, no? That was 1941 until 1945. So mga apat gid ka tuig ang pag-antos sa iban nga nakasalbar, no, kag madamo gid ja milyon ang mga nagkalamatay during Holocaust, kay ini sila ginapamatay mga kabombo. Ang nagkalamatay malapit 6 kamilyon ka mga Jews and Gypsies, kay gin-include na sila. That was today, no, the same day today. Ngayara nagapuyo sadto sa Europa mga kabombo, no, ginaokupar sa mga Germans, no. Sadto nga panahon ang mga Germans amo to ang naga-occupy sang halos kadabanan sa kontinente sang Europa, sa Europe, no, sa pagpamuno sang German dictator. I'm sure kilala nyo gini, he is very famous until now, no, si Adolf Hitler, no. Amo ining si Adolf Hitler nga amo isa ka German dictator, isa ini siya ka diktador. Hail Hitler, no, grabe ni siya ya. Kag ang political party sini nga amo ang Nazi party, no. Amo na makita naton sa Facebook Live ang pila ka mga pictures ni Adolf Hitler kag subuman kag iya sini nga Nazi party nga amo gid ang perpetrators ko nga ang may nagkalamatay 6 kamilyon ka mga pumuluyo sadto dito sa German occupied nga Europe mga kabombo. Imagine 6 million, no. Ang style o kung klase sang pag-atake sadto sa mga Jews o kung mga Hudeo kag mga Gypsies amo ang genocide, no? Genocide, ethnic cleansing, pogrom, kung maghambal kita pogrom, no? Pogrom, isa ini ka violent riot, no? Grabe na nagakalamatay na sila. May mga mass shootings, so ginapang tiro sila. Kag pinaagi sa paggamit sang gas chambers, mga kabombo, kag gas vans. Ginabutang sila sa mga vans sa chamber, kag paasuhan tubtob sila ang magkalamatay. Sa ginapamutangan sa ila nga German extermination ukon sa bayan sa ila sini German extermination concentration camps, mga kabombo, no? So that was between 1945 and 1941. Nazi Germany and its collaborators systematically murdered some 6 million Jews across German-occupied Europe, around 2/3 of Europe's Jewish population. Kalabanan to mga Jews, no? Mga Hudeo ang mga nagkalabiktima, nagkalamatay gid. Amo ining Holocaust, no? At least mabalanta na nga ang Holocaust bombo camp, no? Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Ining Holocaust nga ni nga sa nasiling ko na gani ginatawag iniya nga